Seguridad sa mga pier kag terminal hugot nga ginabantayan sa pagdagsa sa mga pasahero. Pila ka mga pasahero first time nga makapauli umpisa ginhalugan na ang health protocols. Ini gitutukan ni Zen Kilantang live sa Pavia, Iloilo. Zen? Kate, sa subong nga mga tinion, maeksperiensyahan ang mabugat nga dalagan sang trapiko sa tanan nga mga mayor nga dalanon diri sa syudad sang Iloilo bangod sang Christmas rush. Gani hugot man nga seguridad ang ginapatuman sa mga otoridad. Mahinay ang dalagan sang trapiko sa syudad sang Iloilo duha ka adlaw antes ang Christmas Day bangod sang pagdamo sa mga tao nga nagapadulong sa syudad agud magpamakal sang regalo kag Noche Buena. Si Jason dala sini ang bagahe nagadali man nga makapa-airport agud magbisita sa iyang mga himata sa Manila. Mahimos kami early kag naman sa bag travel naman para hindi kami malate sa kadtuan naman. Si Nanay Endang mapauli man sa iya pamilya sa Guimaras agud makasaulog sang Paskwa. Maano lang ko, madara ka sa balay, tapos tipon na kami sa mga bata. Nakabantay ang mga personnel sang Philippine Coast Guard sa mga pantalan. Diri sa Iloilo Fast Craft Terminal, madamo naman ang mga pasahero nga nagahingagaw magbiyahe pa Bacolod. Samtang sa Ceres Terminal, madasig mapuno ang mga bus pakadto sa Northern Iloilo, Capiz, kag Aklan. Ang nursing student nga si Mariel, ginakahidlawan sini ang iya pamilya, gani temprano pa nga gintapos ang mga ulubrahon sa eskwelahan agud ma-enjoy ang Christmas break. Mapuli sa balay kag ma-celebrate imo ka mga parents ko kag otod. Subong man ang pamilya ni Manang Ellen nga first time magpauli sa ila hometown pagkatapos sang maghalog ang protocols. Excited man nga makita ang iyang mga himata sa putotan. Happy man na makaupo ng pamilya. Na wala ka mo nakapauli isa ka tuig. Dito kami katiner, dito kami balay. Yung bakasyon lang. Kate, kinalauman nga magadagsa pa ang mga magapauli sa mga probinsya sa buwas nga adlaw agud makahingagaw sa Noche Buena. Pahanumdum naman sa mga biyahero nga padayon nga mag-aligmat sa ilang mga personal nga kagamitan agud hindi maperwisyohan. Kate? Madamo nga salamat, Zen Kilantang.